Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto, Pilipinas! Happy Panyaga, pero maulano naman ang tiyempo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga kaaksyon pagro aligmat lang kay daw ga waswasi haring ulanhaw. Ayo, amo ning ginatagam sang halos kalabanan, balo man kita nga gamay lang ang ulan, sige na pag kabudlay nga daan sa mga drainage naton mga kaaksyon. Gamay lang nga pag-ulan-ulan, gasupon gilayon kag gabaha gilayon ang tubig. Ayo, may pagdalom sang pila ka tubig gilayon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, pagro aligmat lang mga kaaksyon. Kay marugal umon kag maulano ng aton sining tiyempo diri sa syudad sa Bacolod kag iban nga bahin posible sang probinsya sang Negros Occidental.
Sa kinandan mag-ainop na kita, tubtob kita sa tak na launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal dalon taman karon. Upod ang aton sining nga news center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang iban pa nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Yari kita sa ika-8 adlaw, no? January 8, 2021, mga kaaksyon. Ha? Kamusta nga ito sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa oriental side nga bahin sa aton sining Negros Island, mga kaaksyon, kag kalakip man sa Bugos nga Region 6. Abot kun dalaman ang iban nga mga kaprobinsyanan diri sa Region 6 sa ining marugal umon kag maulanon nga tiyempo. Maga-inop na kita mga kaaksyon sa sining adlaw sang Biyernes. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial isalyada karon dugay-dugay ni Aksyon na Abuso. Probinsya sang Negros Occidental magapagwas ang kapindos o kon 27.5 million pesos parang ibakal sang COVID-19 vaccine. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Art Hopon. City Disaster Risk Reduction and Management Office hugot nga ginamonitor ang sitwasyon sa palibot sang syudad bangod sining maulanon nga panahon dulot sang LPA. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa 42 milyones pesos nga bilis ang Cebu na recover sang BCPO na kaligad nga tuig 510 ka mga persona na aresto. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden. Pagpanglutang sa negosyante kagabi sa Kabangkalan, wala pa sang may matungod nga suspect. Nagapanguna nga motibo hisa sa negosyo. Kag kalakip man Bureau of Fire Protection sa syudad sang Victorias padayon pang investigasyon angot sa sunog nga nagluntad. Sinigid lamang nga adlaw kay nasang aga-aga pa wala pa may mahatag nga datos karon ang Bureau of Fire Protection. Samtang sa patrol nga balita si Aksyon Alvin Graba masalyada man dugay-dugay. Ini may kang tanan sa BJMP may bagong regional director Senior Superintendent Baby Noel Montalvo. Ginsaylo sa Regional Office 9 sang Bureau of Fire Protection. Kag maki-update karon kay Aksyon Alvin Graba sa sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kay ginasigahom ta kon magsigining pag-ulan-ulan. May pila ka mga areas diri nga daan nga masamilang nga ginabaha mga kaaksyon, no? Nagadalom ang tubig baha. Ay, pwerte. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Kag area sang syudad sang Sagay ni may kangtanan sa 47 anyos nga lalaki nga may kaso rape sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nadakpan sang kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay. Samtang sa balita naman mga kaaksyon sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central Negros nga bahin sa aton sining probinsya.
Ini may kangtanan sa isa ka persona nga biktima sang accidental firing. Patay ining biktima sa syudad sang La Carlota. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kangtanan sa Food and Drugs Administration o kon FDA. Tapuson ang investigasyon angot sa pagbakuna sa mga PSG o kon Presidential Security Group sa sulod sang 20 días. Kag mga adik nga pulis dapat makakas sa pwesto sa sulod sang 2 ka bulan suno kay PNP Chief Senas. Kag maki-update kita mga kaaksyon sa dili gid lamang madugay. Ini may kangtanan sa COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton siningin pang headlines. Wala ginamang madugay, mabatian mga detalye sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Pero samtang nag-monitor na gamo, padala lang sa inyo sininga mga mensahe pagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Kay hatagan tay na igtalopangod sa dili ginamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kag sa mga kaaksyon tabaya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa aton sininga mga YouTubers by Aksyon Radio Bacolod. Atagantay na igtalopangod sa dilig lamang madugay. No? Sige, samtang chibog na kamo sang inyo pala niya gahon, yari na ang resulta sang sa first draw sang Small Town Lottery o konistiel sa sining adlaw sang Biyernes, January 8, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 3 liwat 9 and 3. Yari. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsan
balay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Ayos, sige, daligid lang ha, kay namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. Kay Liberty Binitin Ubaldo, may lang pagpamati dra sa East Home 4, Barangay Mansilingan. Liberty Binitin Ubaldo, may lang pagpamati iha. And sa kay Aro Ortega, dra sa KSA Riyadh, may lang pagpamati Aro, dali lang, Ortega, kay nagpadala naman. Ayo. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati, kag tamyaw lang si Irene Garcia Dispoho. Kay Erwin Gonzales dala sa Maaw, may lang pagpamati, Erwin Gonzales. Kay Seth Alunan, may lang pagpamati, tugnaw man diri sa 5 degree. Okay, dira sa Hong Kong, 5 degree. Grabe man tong kuan sigurong tiyempo, Sige, Seth, salamat gid, Seth Alunan. Kay Lilian Tadina, may lang pagpamati, Lilian. And Huma Lumina, may lang pag-monitor kay Alex Montesa. Update sa bahin sang bakunang pagabaklon sang syudad na made in China. So ang Macaville ang sina mga pigado kag frontliners nga middle class o kon high class. How about ang middle class nga ang nawad ang trabaho tungod sang pandemya, hindi makabaton libre kangay sang sapsapanay naman ang timo-timo tarex. Gani. Biya Jonathan, may lang pag-monitora. Kaya Joy kag Tantan diri sa Banga Yap Singkang Airport. Salamat gid Sir Biya Jonathan. Vanessa Mayo, may lang pagpamati. Manog sleep na. So cold here in Minnesota, So I'm gonna candle. Ayos. Sige, dagang salamat Vanessa Mayo, And sa kay Alex Montesa, patamyaw lang ko sa Rex, sabihan ko nga gabunana nga gatanday transistor. Samtang gaupod sa maulanon mo nga programa, ABB si Guillermo Gimo Clarito. May lang nga pagpamati, Sir Guillermo. Jenaline Dingkong, may lang nga pagpamati, Jenaline. And sa kay Jennifer Dilihero Sera, Inday Jennifer, may lang pagpamati kag sa taga Barangay Stefania sa Barangay Hall dira kag sa kilid sang Barangay Hall. May lang pagpamati dira. Ga monitor man sa sining udto sa kay Mama Dulin Dilaliave. May lang pagpamati Mama Dulin kag kay Romel Arwel Umadhay,
Roel Umaday kag Dado Patrona kag Butsoy Floor. May lang nga pagpamati dra no sa inyo. Ang panamyaholin sa kay Jennifer Delihiro Sierra. And sa kay Alexandra Flores, may lang nga pagpamati Alexandra Flores, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, Anthony John Savilio Siblano, present na siya, kag sa tanan nga ERB Energy Funds Club. Salamat gid Anthony John Siblano. May lang nga pag-monitor. Kay John Resisio, listening from Singapore, present na siya. Salamat gid John Resisio. And sa kay Alvin Pereras. Alvin Pereras, may lang nga pagpamati. Okay, kay may commercial pa sa Manjo Arniho, may lang nga pag-monitor. Greet lang si Bukol Umanya, Condes Calvo, Fermin Jr., Larry Bayot, Dan de los Santos, Ultra Security Services Incorporated. Ayos, Alex Fuentes, may lang nga pagpamati sa imo dira, Alex Fuentes, no? And sa iban pa naton, Ihadroba Noel, may lang nga pag-monitor, no? Kag Alvin Pereras, Laydin Navarrete, may lang nga pagpamati, Jeric Bornales Buendia, dira sa kay Tito Yaroben sa Zone 4 Purok Santan, Talisay City. May lang nga pag-monitor. And Valencia Kinet, salamat gid. Dali gid lang mga kaaksyon na. Sa ibanta sa nga mga talamyawon, karon lang dugay-dugay. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:39 11:39 na mga kaaksyon ug galion tang pagtumar sang DTX 500 caps. Nangot sa pagbakuna sa mga PSG sa sunod sang 20 diyas kag mga adik nga puliso, atensyon, wala sululuyo po na kundi atensyon sa mga adik nga pulis dapat magkakasa pwesto sa sunod sang 2 ka bulan sunod kay PNP Chief Sinas. Kalakipan maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga
kalibutan kag ilabi na diri sa Negros kag Bacolod area kag Bugos nga Region 6. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. We have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayungod to, Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Maulano ng udto, tano? Gani, Aksyon Rex. Damo, nagapamangkot actually kung may bagyo. Pero ti kaina to sa aton nga weather update. LPA lang. Kag ITCZ. Amo na, Aksyon Rex. Ang iban to kaina actually sa aton nga newscast ang aga. Nagpalayag tong iban nga mga taga-talisay. Nga nagamat-amat naman tong nga baha to sa ila. Nagasakang tubig. Kaway pa nga, hindi lang ni maglawig ang pagulan-ulan niya. Karon dugay-dugay mapasulod ta sang report ta sa PDMP kung ano ang dalagan sang report. No? Kag base ma-interview taman karon si Doc Kailian kag ti mayara man statement si Mr. Jomari Vargas dari sa syudad sa Bacolod, Aksyon Eden. Correct, gid Action Rex. Pero sa aton nanay nga balita national, palayag Action Rex ang Food and Drug Administration nga tapuson ang ila investigasyon angot sa unauthorized vaccination sa mga close-in security ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, kaupod nila sa investigasyon ng National Bureau of Investigation kag ang Bureau of Customs agod hibaluon kung paano nakasulod ang COVID-19 vaccines gikan naman sa China. Dugang pa ni Domingo, padayon nga mangita sang impormasyon ng FDA sa piyak nga hindi magkooperar ang PSG sa mga investigadora. Naibaluan, nagpadala ang ahensya sang sulat sa PSG nga nagapangabay sang dugang kag insaktong impormasyon angot naman sa pagbakuna sa mga presidential bodyguards. Sa piyak nga bahin, ginpalayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga magapadala sa ila sang report ang PSG. Sa iban pa naton nga balita national, ginpahayag naman ni PNP Chief General Dibold Sinas nga dapat i-dismiss sa serbisyo ang mga pulis nga nagapositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sunod kay Sinas, ginapadasig sa karon sa Philippine National Police ang summary dismissal proceedings batok sa mga personnel nga napamatud-an nga nagagamit sang illegal nga droga. Ginehemplo ni Sinas ang kaso sa isa ka police officer nga nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga sadto pang Marso nagligad nga tuig kag tubtob karon na yara pa sa serbisyo. Sunod kay Sinas, ang nasamit nga mga kapulisan ang padayon sa gihapon nga nagabaton sa ila sini nga sweldo samtang naka-hearing pa ang ila sini kaso administratibo rason nga ginmando sini nga dapat madismiss sa sulod sa duha ka bulan ng mga pulis nga may kaangay nga mga kaso. Damlag lang, may duha ka police officer sa Albay kag isa ka kadete kag empleyado sa Philippine National Police Academy ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga kag umpisa tuig 2016 naglambot na sa 438 ka mga pulis ang nadiskobrehan nga nagagamit naman sang illegal nga droga. Kadamo gali na sila, no? Kadamo agad gani Action Rex. Tayo mo na hambal niya. Galing kay ang process na sa gihapon ginasunod ang mga protocol sang PNP sa pag-dismiss sila, due process gyapon ang ginasunod sina. Pero amo na Action Rex ang point ni General Sinas nga dapat within 2 months tani matapos na. Kay pares ni may kaso di isa ka police officer March nagligan nga tuig Action Rex subong ara gyapon sa serbisyo ti padayon gyapon nga nagabaton sang sweldo. Oo, muna dapat galing kay ti ginasunod tagid ang process sina kung anong dapat nga himuon na sa mga pulis nga na-identify kag nadakpan sa mga operations. Correct, Action Rex. Pero tiya mo na hulton ta kung ano mo gining lakat ni Action Rex ang pagproseso sa mga kaso administratibo ni sa aton nga mga kapulisan. Samtang Action Rex, update lang kita no kay Christine Dacera, Action Rex nga case anong pala. Anong update galit eh? Natapos ng ikaduha. Kundi ato na sa kapon sa Jensan. Oo, natapos naman Action Rex ang ikaduha sini nga autopsy. Pero wala pa magwa. Wala pa Action Rex ang resulta. Pero ti January 10 o kon sa Domingo nga adlaw ilubong na ni Action Rex si Dacera. Sa Domingo gali. Oo, sa Domingo nga adlaw. Ti amo na gyapon hambal sa iya pamilya tani ang insakto lang. Hindi na pag bag-ubagon kag ligwaton Action Rex ang mga palayag kay ti nag-ano gito gin-call gito Action Rex ang
ni Sharon Becerra sang Iloy sining biktima ang atensyon gid ni Presidente Rodrigo Duterte nga kabay pa ang presidente wala man mag-issue sang statement parte dire kay ginatugyan yan actually sa pulis mo. Kaya ang pulis to nag-akto man gilayon kag actually may tatlo gani actually 11 gid silang ginpasakaan sang kaso. Pero ting tatlo to ginrelease anay based sa prosecutor's office nga mando. Then hulaton nila nga magwa inang warrant kung magwa gid man ang warrant batok sa sining 11 tanan ka mga persona. Ambot ang iban daw wala makagwa action din daw. Ang iban to gani action Rex inapangita pa man to ganing iban. Oo. Galing kay ti grabe ang kita mong bag-ong video naman nag-circulate ni. Oo. Luwas tong kahapon, subong nag-circulate ang paglabas pasok nila sa mga pagwa sulod nila sa mga kwarto to tubtub nga sulod to sila sa isa ka kwarto man, no? Ganit. Galing kay depende na action Rex sa pag ano man sa aton sining mga hukom kay kung kita ya magtan-aw dili lain man nga perspective action Rex mo. May paranawan man kada isa eh. Galing ti depende na sa investigation kag resulta gid sang autopsy action din kay dra na mabalaan mo. Yes, kag ang lakat gid action Rex sa investigasyon sa aton sining mga kapulisan kay ti nagasalig gid ang pamilya Becerra action Rex nga mahatag gid ang nagakadapat nga hustisya para sa ila sini napatay nga himata. Kung may nakitaan nga naghimo sang krimen kag kung may violation ang ginhimo nila sini ti manabat lang nang dapat manabat na importante lang nga magwang insakto bla. Kagabay pa action Rex diri mo pamatud-an nga hindi iya siling do ka wala-wala na gid sang justice system sang Pilipinas. Kay ti may mga obvious man bala nga mga ebidensya, mga obvious nga reports action Rex pero hindi na manigar nga kung may kwarta ganing iban ang imbolbado ti migahambal nga let money do the work. Do mo na action Rex. Ano oras lubong ya sa Domingo? Wala na balaan action Rex. Kung sa last anong iya nga lubong. Pero January 10 igalubong ini si Becerra. Sa Ilabalay sa Ginaya kun sa Jensan sa wala na butang ko sa Ilabalay or sa chapel ang action Rex no. Kay ti amo na. Taga-ila ni gali ni Manny Pacquiao? Dito Jensan. Jensan no. Okay. 500,000 ang ginpagwa ni Manny Pacquiao reward para sa sino man sini nga makatudlo. Wow. Sa naghimo krimen 500,000 la daw, 500,000. Grabe, no? Pero kabay pa, hindi na pag himuo naman ng oportunidad sa mga oportunista na magpanghinto naman kag magtudlo sang kung ang matutuod lang tani ako normal nga kamatayo na kagway gid man nadaladang mga kaupdanan ni Christine before sa matabo ining krimen lang taon ta kung ano mga resulta sa investigation sa mga pulista kay ang mga lastro to mutungid basehan sang pulis mo may mga lastro siya may mga lagob sa Baties sa din pato-action din. Basta damo sa lastro to. Damo sa lacerations and bruises. Pero asto sa kinatawo, way man kuno matandog, no? Based sa initial nga report sang autopsy. But ginatugyan naton sa mga concerned agencies na kung paano nila mapagwa ang matutuod nga senaryo sa sining kamatayon ni Tintin Becerra, no? Yes. Sige. Sa ato naman nga COVID-19 update, Action Rex, sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 88,497,428 ang apektado sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Sa nasamit nga record, naglamot naman sa 63,607,373 ang mga nakarecover. Samtang, naglamot na sa 1,906,646 ang nagkalamatay. Diri naman sa pungsod Pilipinas, naglamot na sa 482,083 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang mayara sang 449,052 nga mga nakarecover, kag ang death toll sa Pilipinas ang nagdangat na sa 9,356. Samtang sa Negros Occidental, 6 lang ang na-record nga positive cases kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,433. 5 naman sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,620. Sa bugos naman nga Western Visayas, 36 ang panibag-ong na-record nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 21,819. Apang mayara na gid lamang sang 663 ka mga aktibo nga kaso. 170 naman ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw
nga nagdala sa kabilugan nga 20,486. Duha naman ang napatay, rason ngang death toll sa Reyon 6 ang nagdangat na sa 664. Sa dini ang napatay ni? Wala na butang Action Rex. Okay, why nagali ginabutang na no? Wala na nila ginabutang. Pero ti duwa na Action Rex. 170 ang recoveries. Kag ti whole of Region 6, 36 lang ang na-record Action Rex. Okay? Good. Okay. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51 na, 11:51 na mga kaaksyon sa way pa makachibog sa silingaod to pagpanyaga na, no? Para pihong-piho na ang iban sinibisi pa manti last day sang opisina mo sa gobyerno kag iban nga kumbuyahan diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Manti sa Badubuas, waay basta sa mga motorsiklo nga naga-out kun Sabado kag Domingo pagrohalong lang, no? Di ta magbutang placards nga daw hindi magkalaamo bla. Kita mo lang ang Don Salvador Benedicto nagpalibog yadto kon daysino ang yadtong mga tawo nga nagasakay sa motorsiklo kag salakyan nga nagbutang sang placards, no? Nga hindi magkalaamo. Di magkala ay ho, hindi sila kailog kay Action GM nga magmotor, mga motor lang na iya, sakay lang na iya. Kung may magangkas, ti pang kason ano muna kay may sakay? Oh, pero magbutang placards, why na sa numero yan? Oh, ti kabudlay kung kaisa nga ti gasakay ka na gid sa motorsiklo, damo pang mabutang ka pa imoy karatulang nga hindi magklamo. Ti mayo man ni kung kaisa na-locate to ti tubuso kuno nga group yadto. Pero ti way pa na piho kung anong dalagan sang investigation. Pero ang Don Salvador Benedicto PNP among nagpamuno sang investigation mo. Ti sa mga kaaksyon ta dira kung may ihibalo iduho lang to sa Don Salvador Benedicto PNP, no? Information kay ti i-remind man lang sila sa hilikoton nila, especially sa mga nagamotor. Ti halit na sa iban nga nagkamotor dira nga nagalabay sa Don Salvador. Ay halit ng ginhimo ninyo sa iban nga mga tao nag-insakto sa pag-rides kuntane dira sa DSB. Ay, puwerti, no? Sige, katuan tanay si Action Alvin Graba sa patrol. Pangisayod tabi sa sining mga inuras kung kamusta ang syudad naton. But kung sige, paulan sa gwa. Kag maki-update man ta kay ang BGMT no mag-uma lang ning regional director naton si Senior Sop Baby Noel Montalvo, pero ginislam siya ginsaylo sa Regional Office 9 sang BGMT. Kuya Bakson Alvin Graba sa patrol. Duty subong Friday. Action Alvin, mayong unto. Yes, Action Rex Matugnaw nga unto. Ba? On and off ang ulan Action Rex. Pero naggulaw naman subong? Inang subong binabahin naman nga ulan. Inang ginagmay lang. Nipis lang siya. Balantayan lang Action Rex kay subong aga kay sa pagpakigistorya man naton kay Commander Lodovico Librilla. Normal Action Rex ang biyahe sa roll-on and roll-off vessels. As of 11 o'clock nga weather update gikan sa Pag-asa. Wala kita sang gale warning. Wala sang gale warning within sa area sang Bacolod, kag coastal waters sang Iloilo. Mayo man niya. At least bisan paano, bisan maulano ng tiyempo, pero ang ulan gid ro ang daman tani ha. Kay kabudlay gid kung kaisa. Sa Action Rex, in fact, may mga panugyan siya sa mga mananagat man Action Rex. Especially mga fishing venture bala subong adlaw. Dapat mag-alerto, may abiso man siya
saya sini nga mga station commanders sa bugos nga bugos nga Negros para sa mga fisher folks nga mag-coordinate and as far as possible kung malain gid ang panahon bangod man sa on and off nga ulan di mas mayo nga ipaiway for the meantime ang ila sini nga pagpalayag aksyon na Rex sa karon kay komo binabahi ang ulan ti lantawon kag balantayan ta aksyon Rex gilantaw tas kalendaryo kagina 11:37 sini nga aga aksyon Rex daw hindi mangkululbaan kay 0.34 meters ang high tide. Karon lang sa gabi medyo buruban ng tayan kay alas 6:36 1.18 meters. Kay daw may pilaman ka mga areas dari sa probinsya siguro nga way man ulan rogal lang siguro kay Victorias ganito may programa to tutong Department of Public Works and Highways. Ato man to si Gob Lacson gani sa area kagiban pa mga officials. Saksyon na Rex, wala naman dugay nagpakigangot pang kito dito sa Banwaman sa ilog sa Southern Negros. So kaya kagahambal man ni Mike Romeo Sierra. So far gadaliti lang dito aksyon na Rex. Tigod mayo man nga indikasyon At least nga kundri man lang sa bakulod ng nagbuo gamay ang ulan kabayunta sa iban nga mga areas gamay lang O ay gid man siguro sang pagdako gid sang tubig ni bla. Aksyon na Rex Ario, gamay lang nga panugyan aksyon na Rex ni Commander Lodovico Librilla. Ang sarang panugyan natin diri sa Philippine Coast Guard, panugyan natin sa aton mga gagmay ng isip ka rin nila ang panahon bago sila makakiyay. Siyempre, kung mahalon sila, dapat dinarigin sila sa mga fishing venture para naman na sa safety. Oo, sir. So, Rex, kabahin lamang ang iyay sa panugyan sa mga magagmay nga mga mananagat o kung mga mangingisda nga kung lantaw nila nga malain gid ang panahon kag sige-sige ang ulan kag kung medyo maburbalod di mas mayo nga pagpaiwayanay sa pagpanagat aksyon na Rex. Sa dugang paginaton nga balita gin-konfirmar ni Senior Superintendent Gilbert Peremne ang BJMP Assistant Regional Director for Administration nga may bag-o na nga Regional Director sa bugos nga Western Visayas. That is in the name of Jail Chief Superintendent Arnold Buenacosa. Ang bag-o nga nagpungko bilang Regional Director kahapon nga adlaw. Si Chief Superintendent Arnold Buenacosa? Yes, sir. Chief Superintendent General na aksyon na Rex. Sa diin suno kay Peremne nga kahapon via Zoom turnover of command ginabuslan ni Buenacosa ang si Senior Superintendent Baby Noel Montalvo nga karon assigned sa Region 9. Ano ni swapping ni sila? Kabahin gali ni Action Rex ang Rigudon o kon resapling santanan nga mga regional directors. Pero ining si Buena Flor din sa naghalin niya? Buena Flor Action Rex ang naghalin sa National Headquarters kag nagpangalagad bilang Director of Directorate for Welfare and Development sa BJNP National Headquarters. Kay komo na patay bala ang isa sa regional director ti ang natabo diri ang nag-step down si Arnold Buenacosa para makompleto man ang tanan nga mga regional directors base man sa mando ni Chief o kon BJMP Chief nga si Alan Iral. Suno diri kay Peremne nga ang tanan nga mga regional directors gali Action Rex ang ginpangbuslan effective man kahapon nga adlaw. So via Zoom nagbag-una ang regional director naton sa diin ginalauman basic within this week or maybe by next week maabot na diri sa Western Visayas si Buenacosa
sa diin ini siya ang ginpaidalong kahapon man sa swab test bala action na Rex. Bali ari na sa Region 6. Abot sa Region 6 wala pa siya. Wala pa kaya to pa siya sa Manila gin swab test pa. At kung basi by next week soon saya nga basi maabot anytime this week or maybe next week. Kay before magkadto diri ginaswab test gali dito sa Manila, pero pagabot sa Iloilo action na Rex panibag-o naman nga swab test kag magsunod man sa pagsulundan sa IATF. Now ang sang nasiling tanan action na Rex reshuffling ini sang tanan nga mga regional director. Si Senior Superintendent Baby Noel Montalvo ang gin-assign na dito sa Region 9. Yung magambal kita Region 9 Action na Rex daw Mindanao ni siya mo gin-assign si Baby Noel Montalvo. Ari Action na Rex confirmation gikan kay Senior Superintendent Gilbert Perremne. From that, pursuant is a memorandum signed by the Secretary of the ALG, Eduardo M. Anyo. Effective 6 may ara kitang changes there is regional leadership. Ang atong regional director si Senior Superintendent Baby Noel Montalvo transferred siya to Region 9. Then ang nagbulo sa iya diri sa aton sa Region 6 Chief Superintendent Arnold Villacosa. Sir, saan ta ginalauman nga maabot si General Buenacosa, sir? May mga protocols sila siguro nga ginapalo sa buong I understand na daw lato sa results ng iyang swab test dito sa Metro Manila. So, in a moment, siguro kung magwa, basi ma-proceed sa Region 6, then pag-abot ito, hindi also to follow mga protocols dire. Si Sir Montalvo, ato na siya subong sa Region 9? Sir Montalvo, I think, is preparing kasi kahapon na ilang ato over. So, in a moment, siguro today, siguro, he will be leaving also for Region 9. Magluwas na, sir, may mga reshuffling man, tabo man diri sa aton sa Western Visayas on the part sa mga jail warden? So far diri sa aton, wala pa man. So, we'll just wait siguro sa bago nato na regional director. So narak sang kabahin kita mang saga pahayag diri di Senior Superintendent Perremne na istorya kung galining Region 9 composed or consist ini sa 3 provinces sa munisang Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay and Zamboanga del Sur, including ang 4 ka mga syudading Dapitan, Dipolog, Isabela, Pagadian kagang highly urbanized city nga Zamboanga City. Nag-aksyon na Rex, in fact pakigistorya man kita wala na madugay man kay Sir Senior Superintendent Baby Noel Montalvo. Taga dito siya? Taga Bicol ni siya ugaling kay suno sa iya. Medyo dako ni nga challenge kay dako ang lugar aksyon. Gani lapad ning lugar. Oo, Region 9. Dugay ka Sambuangita, Sibugay? Yes, pero naglabay ka lang. Naglabay lang ko to. Sunod sa iya action na Rex, sunod sa iya 9 months siya nagpangalagad diri sa Western Visayas. Nagsulod sa diri umpisa. 9 months na siya? 9 months lang siya action na Rex kay dumduman mo tong umpisa sang pandemya action na Rex. Ari na di siya. Ari na siya di. And after sang pandemic, samtang ara pagyapon ang threat sang COVID-19 at ikapon nga adlaw amo ning katapusan niya nga pagpangalagad. Actually effective sang January nagligad ang adlaw ng bala action na Rex. Pero kahapon ang pinaka-formal nga turnover nila. Sunod diri kay Montalvo, number 1 niya ginpasalamatan ang tanan nga mga gobernador sa bugos nga reyon sa isa pagsuporta sa iya. Nalakip naman ang tanan nga mga city and municipal mayors, of course, ang mga opisyal sa BJNP sa suporta sa iya nga liderato. Sunod sa iya aksyon na Rex, dako man ini nga challenge kay dako man nga lugar ang iya pagadtuan. Makon mo na daw Zamboanga Peninsula na action Rex ang tawag da, no? Zamboanga Peninsula, munang del Sur, del Norte, Sibugan, kag mga syudad pa 4. Ikabahin ini sang Rigudon, sang tanan nga mga BJNP Regional
Director. Ari ang portions kagapagpasalamat ni Senior Superintendent Baby Noel Montalvo. Una po, papasalamat ako sa ating Panginoon dahil ako po ay binigyan ng pagkakataon na makapagsilbi po dito sa Western Visayas and po sa ating po mga LGUs, sa lahat po na governors na sumuporta po sa programa natin, lalo na po yung pagdating ko kalakasan po ng COVID-19. So napakalaking tulong po binigyan ng mga LGUs, the governors, the mayors, and then even the barangay captains, lahat po. And then sa mga community na kumbaga inunawa, lalo na po na nag-lockdown ang BGMP. So kahit papaano naintindihan nila na ang aming ginagawa ay para po sa kapakanan ng ating mga PDL na nakapiit po sa mga kulungan natin. And siyempre po sa inyo po, sa mga media, sa pagbibigay po alam sa ating mga kababayan sa araw-araw na sitwasyon po at kung ano man po ang mga importanteng bagay na mga nangyayari sa ating piitan. Maraming salamat po sa inyo lahat at makakaasa po kayo, just in case lang po, baka po iwan natin kung makabalik, depende rin po kung ano po ang instruction sa akin, doon po tayo susunod lang po lagi. Maraming salamat po talaga. Sean Rex ang pagpasalamat kagang paglaon niya nga basi pa lamang makabalik sa Region 6. Good luck sa kay Senior Sop Baby Noel Montalvo. Yes, Action Rex, good luck sa iya. Kay hit pa paano, may last pa siya nga pagpa-interview. Basi pagbalik na di general na? Yes, full sir. trades general? Oo, kay kadako sang lugar abi niya dito sa Zamboanga Peninsula abi. At basi kabahin ni isang iya sining career progression, Action Rex. Balita, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Tigaulan pa? Yes, subong naghinay naman. On and off sige, Action hindi ka Rex. magsali ka pa basa-basa da, ha? Di baling mabasa lang ang lawas, hindi lang ang dila. Pwede. Ano gani? Balita, report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod o kung sa patrol. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Bago talang to na balitang Don Salvador, aring pinaka-latest to, halin sa kay Mayor Richard Hauhuco sang Banwasang Tubuso, 20,000 pesos ang ginpatong na sa ulo sang sining mga wala huya nga mga tao. Base kung makakita kamo kang makatag information parte sining mga persona nga di ko na pag-elaborate na basta placards nga kabastusan nga ginhimo sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Si Mayor Richard Hauhuco sang Banwasang Tubuso nagpaina sang 20,000 pesos nga padya para sa sekreto o mahatag informasyon kabahin sa mga persona nga laragway sang Don Salvador Benedicto tong nag-isa to sang binastos. Di ko na pag-elaborate niya. Basta may 20,000 pesos nga ginpain si Mayor Richard Hauhuco. Butang Don Salvador, pilaya mayor ang sa imo. Doon na una pang Tubuso nga nag-facilitate lang ni si Mayor Hauhuco na pasaya hatag 20,000 pesos sa sino man nga makahatag information. Si Mayor Markslin de la Cruz sa Banwasang Tubuso, pilay mo ya Mayor. Hindi tani pagtumbasan ang Tubuso. Imo abi 30,000 man Mayor. Para 50,000 para dasig na lang ni magkaladakpan ng mga animal nga ini ho. Naway man obrahon sa kabuhi nila, may pagurin palukso na nila da sa banglid ang taas ang Don Salvador, may kitaon pa kag mayuhuman mo pa sila. Ayun. Amo nang latest ha. Sige, kantuhan ta na yung balita ni Aksyon Brian Morden. Ma-update na kay Aksyon Brian Morden, Aksonens. Ini may kang tanan sa pagpangluthang sa negosyante kagabi sa syudad sang Kabangkalan, no?
I think na wala ni maigo ining biktima. Wala pa sang may matumod nga suspekto nagapanguna nga motibo hisa sa negosyo. Hisa maniro kagidyay mo yung sus. Kasi may iban pagindi nga mga rason Kag maki-update ta sa sunod kaina sa siyudad sang Victorias padayon pang investigasyon sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Victorias. We have action na Brian Morden sa detalye. Action Brian, mayadayad nga to. Yes, may auto action na Rex sa Sarimatinion. Wala pa sang may matumod nga mga suspitsado ang kabantalang PNP sa paglukhang kagabi sang isa ka negosyante dira sang karne, no? Nga ginkilala sa kay Carl Michael Bahilidat. Naglunta din mga nasyete media takna kagabi samtang aras siya sila nga balaligyaan sa din nga paglukhang sa iya di Buenas nga wala ini siya maigo action Rex. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Colonel Mary Rose Salvipico. So nga mga tinion nga panagadsad pa sila kung sino ang taghimo sadto pero may ara na sila sang pwede maangot abi kung ano ang sa likod sang krimen matapos nagtuad ang asawa kag mismo ining biktima nga may ara sang connection sa ila sining nga negosyo ang amo nga paglukhang in short may ara kuno sang nagahisa-hisa sa ila sining nga negosyo action Rex. Oo, kahiling si Carl Michael, hindi na siya owner action Rex ang ining karnihan, kundi may mga kalunan pagida siya kuno kagiban pa nga negosyo. Alin kuno ni siya sa medyo manubo-nubo nga estado sa una sa pangabuhi. Galing kasi nagbakas man siya siguro, mo na nga daw nagdamo branches siya dira? Yes, action Rex, mo nang paglaragway ni Pico, siya nagtinguha man ang tawo nga kuani ma-improve pag magdako pag ito sa negosyo. Rason nga subong kuno kilala na sa nga damo negosyo action Rex. Tapos so, sisaan ka lang niya dayon niya daw hindi mo na insakto. Tani nangininguha mo na yung mga suspect niya. Yes, action Rex. Kaya mo na yung pinaka-point diri karon nga ginatutukan nila although nga sunod kay Pico may iban pa gid nga ang guloman nga hindi nila. Pero ang status ni sang biktima ni way ni sa maigo action right? Why sa may action Rex? Apat ka bala to, no? Apat ka palukid to. Ang iba hindi intention gid siya do pasalba bala. Gani? Pero ang bal ni Pico, kung mga duha ka dupa lang distansya, kung patsyon gid siya abe. May igo posible. Igo gid siya. Ang iban dito nagigo sa refrigerator, ang iban kundi na lang action Rex. Kag kung may intensyon gid man nga patsyon gid siya sang mga kaagahon talagang daan siya lang ni isa sa iya sa karnihan da pwede na siya nga tumbahon action Rex. Kagabi may mga tawo pa kay Kabantalan City damo tawo magtaglo 7 media nagapuro panghimos pa abi so amo to ang pagsulod sining mga suspitsado allegedly sa kayman sa motorsiklo kag naka-bonnet kini sila hindi makitaan may helmet pang ibang reaction Rex, no? So karon padayon pag nga pag-imbestigar although nga may ara ni sila abis ang medyo mahapos-hapos nga hapos-hapos kapag imbestigar kay may natumod nga hisa sa negosyo ang iban nga mga anggulo diri nga hindi lang mapalayag diri ni Pico wala nila gina-disregard ginapadayon man gihapon ang ilang sila nga pag-imbestigar action Rex ano so nagkuan siya gani mo ginihimplo niya diri ang maybay no kay Pico kung magambal ka nga isda damo isda sa baybay pero kung ihambal mo nga bangros sidra ta matutok sa bangros na lang imbestigar so nakahatag ini sang dalan sa ila ang nulo negosyo nga istorya sining nasambit iya nga mag-asawa ari si Pico angot sining Okay. Oo, sa mga inawihaw, tapos may mga, ano sila, space, pero sila parintahan. Ang mga nasubo siya, isa talagang isa mga pesan, sila ang balik ako, balik na pesan sila, balik ako, sila. So, ma'am, sa nagagawa, so ma'am, sa siya lagi din ito paglanta, may connection rin sa pagkanegosyante niya. Dito ang update siya sa mga hapon, investigar ko dito. Pero kung ano ang
Action Rex sa mga pagpalayag meeting ko angot sining. Medyo masako-sako sa sila subong kay may isa ka iniblang unit top Action Rex dito sa Kabandalan. Ano? Unit top na blang ang malaligyan. Oo. In Rob, sini ka gabi. Uy. Sinulod to pero ay pag isa details sini pa lang taga mga suspekto mga minor de edad. Binungkal nila. Binungkal nila ti gatultong ulo niya kay damo na nangarabirin dira hindi nila mapailan kaso ini mga minor. Kaya budlay sa sini nga kamataan. So, i-check na rin karoon na detalye sini. Kag-check naman ng Victoria City Action Rex ang Bureau of Fire Protection as of last just immediate sini nga aga. Way tagit sila sa kompleto nga detalye angot sining sunog na nagluntad sini man nga aga sa isa ka maliligyan sa mga feeds dira Action Rex, no? So, pakaronan sa kay may mga initials naman sila pero gusto nila kompleto nila paghaboy sa information diri sa Action Radio Bacolod. Gabi man may aksidente nga isa ka barangay kapitan sang barangay Santa Rosa, Banwa, Murcia. Ang ginasakyan sila nga pick-up Action Rex bumunggo sa poste sang kuryente. Uy. Dira sa may sitio Bumba, barangay Salvacion. Sa Murcia man. Sunod diri kay Lieutenant John Paul Tabuharang, hepe sa Murcia PNP, sikap halin sa birthday party. Pagpauli. May lagi wala kontra ne? Wala inkwentro? Wala kontra. Kalaki isang bumugsok ko sa poste Action Rex kay ang bomba na damo gina-aksidente da medyo liko o na sa Action Rex mo. Di na ng bomba naman. Barangay ano ganina? Salvacion man sa Action Rex. Unan-unhan lang ginisa sa pagwa mo sa Murcia do pila lang ka kilometro ni siya. Mapa-DSB ka na? Pa-DSB sa Action Rex going to Mabukal area. Okay. So, likuon na siya. Kung si Tabuhara pa, way matalupang danikap nga likuon. Gali. Sino ni si Kap ni? Si Kapitan Larry Alvarez Action Rex. Okay. Oo. So, way matalupang dan although nga taga-dira na siya, tumandok, pero tinalipat gurus Kapitan nga likuon. Gali. Dito siya rumiktagin sa kwan, sa poste. Nagtamkuan ng salakyan niya, do pick up, do Ford Ranger. Ini-check ko lang karon. So, subong, ara siya sa hospital, gina-check pa ni Tabuhara ang situation niya, pero do okay naman ko Action Rex sa sining nga mga tinion si Kapitan Alvarez. Gina-monitor nila ang sining nga sitwasyon. Halin siya sa kwan, sa birthday party, ambal ni Tabuhara ba si... digin malikawan kung halin ka sa party kundi may kongid gamay mayro kwan man gamay mayro happenings gamay kay kun sobra sobrahan man na tani ka kwan mo galing kay di ero insaktuhan man lang galing kay ano man di tagaling makuanan pa kung anong investigation sa pulis kung may na alang-alang sa naka-enkwentro sa or nagrikta lang siya. Nagrikta lang sa Action Rex kay way matulopang dan kuan nagali kurbada na. So status siya way man siya pasahero way siya upod nagaisahanon gid lang si Kapitan. Ang pinakamahi nga balita kay okay lang siya Action Rex. Pero na ara sa ospital. Ara sa subong gid barangay ano sa gani nga Kapitan? Barangay Santa Rosa. Santa Rosa? Oo, barangay Santa Rosa na siya nga barangay Kapitan. Okay. Mo na siya. So, ining bomba, kumatungba mo last Saturday or Sunday, gali, ato ba lang Nissan sports car ito bla? Nga binungguan niyo ito blang video sa ginaman niyo. Itong nagkantos kampo? Oo, naglupad to sa kampo. Pula? Unahan ng Nidra Action Rex. Oo, kay doon kadamo, nag-aksidente, dira na siya ulo-unhan na ning bomba. So, sining nagluntad man nga pagbunggo sa sports car ito nga Nissan, may lang kay wagit to sa kalapilasan maayo. So, dira man nga porsyon, barangay Salvacion man ang lugar, Action Rex. Aman ang balita sa NOC Action Brian Montenegro report una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:20 na nga oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matagtanay pila ka mga panumdum lang
Gamay lang ni mga ka-aksyon standby para makarektata gilayon sa balita ni Action Art pagkatapos lang sini. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Kay Peppers Parsley, anong ginawangal ni... Sino na? Si Junjun? Anong ginawangal ni Junjun man? Di ko makita. Peppers Parsley. I-screenshot na ipadala da. O, kung ano nang ginawangal ni... Sino na? Ni Junjun? Sa di na siyang ginawangal yan. I-kwan ni Junjun. O, ipadala bisakon or ibutang drahon para mabasahan ta. No? Sige, katuan ta na yung balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sugot nga ginamonitor ang sitwasyon sa palibot sang syudad bangod sa maulanon nga panahon o konsyempo dulot sang LPA. Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayhupon, Action Art. Nag-unay sumol na nagatamod sa CCTV si Sir Jomari Vargas, ang cluster head sang CBR mo kag at the same time executive assistant diri sa syudad sa Bacolod para i-monitor ang sitwasyon diri sa syudad anot sining nagatupa nga ulan. Now, hindi malikawan ang Sonrex, may mga lugar gilman, kapinto ning usual lang may pagulan gani nagataas gilman o kung may aragin man sa tubig na makita mo sa karsada, hindi gilman na malikawan, pero in general, subong tisiling ni Mr. Jomari Vargas, yung mas maayo ini, at least adlaw sa mga Sonrex nga nagatupa ining ulan sa din ang latest nga nagkuha niya ang advisory gikan iya sa bahin sang pag-asa nga bangod sang LPA kag ITCC kung may mga pag-ulan no kag silinganod din nag-gross kapon ang damol no may sa advisory ginpagwa. In fact, kailang advisory nagwa silinga mga 2 to 3 hours ini na-experience na morning sitwasyon. Pero base sila na ma-extend o kung magalawig pa. Pero nakahanda sila. In fact, may duwanag ka mga team na ginapalibot sa Sir John Marie Vargas diriya sa bahin sa Metro Bacolod. Ang gina-check ang level sa mga kasubahan. Kag sila pasalamat sa gani kay sang mag-contact sa dito sa Morsia kag Salvador Benedicto bahindigid man tulong waswas to sang ulan kaya mo nang ginakabarakan niya nagkuninali magbulyada o kung magdulog diri ang ulan gikan dito amo na ang isa sang posible magatuga no sa pagkataas ang tubig diri sa aton sa Bacolod. Kapin pa sila tikon ang tao hindi gid man dalom pero hindi kita maghatag sang kumpiyansa. Sige monitoring ya ganda in case nga may aragin man sang threat abi sa mga barangay gilayon inisyal nga mag-coordinate agod nga mapaibalo no ang pagpanghanda o gandaan ngayon sagtag sa mga barangay. Yaman advisory sa public please
coordinate kayo kung hindi gid man sila mag-contact sa tapan sa CDR mo, pwede sila makig-anot sa police station or sa ilang mga barangay officials para sa immediate response nga mahimo sa opisina. Di naman lugar ang natutukan doon, Mr. Jomari Bargasiari sa aton interview. Nag-monitor ang among tinsong, Facebook in nabong tubi, no? So magtao pa siya, nubog yapon, so masarangan na siya aton baton sila. Sa aton bukid, hindi ka man masyado katakokin ang lantaw na mo at ang Don Salvador kay sa Morsiab lang, kay basi maghagunot sa manang duwa kasubadi sa South. Yung locate kay Magsuway na, but so far wala pa rin sila report sa mga baskog ng Bulanto sila. Threaten kita yan, napabalo na mo tayo ng mga barangay nga posible mag-cancel yung problema mo. Duwa katin na mo kapatrol ba sa bong. Kung may problema, hindi kita ma-respond yan naman. Wala na kaya tao, tamol ulan sa bong ara sa Panay, Northern Panay, Bicol Region, Samar, matupa na siya pag tupay na sa landpo at sa landmass, malapta na marami siya. Hindi siya mag-develop ito typhoon na. Kamonitor mo kami, so mabalanaan mo dahil wala labot yung CCTV kung lantaw man. So at least daw-damo lang nag-panilag kung kaso may problema. Ang malang sa next ay parayan ni Sir Jomari Vargas. So sa publiko ang palugyan, palihog magpakigalon siya talatapan in case kinman na may arasan na experiencean na pagdalom sa tubig dala sa sining pagulan diri sa Metro Bacolod. Karon ang tingog ni City Administrator Eman pabatid sa Aksyon Report sa General Edition kay nakabaton sa sang report na may pinagamanegosyan hindi sa Bacolod nga way nagagamit malasang backtrack na bisa na register na sila tapos na lang iban ang mga customer nga nagasulunod ang backtrack na maggamito na ako magsulod sa mga mall amo na mali ginagamit na pinaiban na kuno nga ambot masika balong kung kabalong maning matagiya kay niara yang dagati na marang job lang ni siya sang na pasulod sa next gaway na lang patigayon sa scanning di na kalabot naman ay terapangon ni City Administrator M.A. kag Society pa-investigaran taring iban nga maging report pero di parangan siya talatapan kaya ano rin magkabulig sa contact tracing sang syudad kung hindi naman i-practice sang pilag ka commercial establishment na dula no ang purpose niya. Kag tiyan pinagkalaitas, tayong 49 barangay out of 61 na COVID-free na karon ipabatita sa action reports afternoon edition. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo sa mga tayo na sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon R! Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Salamat gid Aksyon R sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dahil gid lang sa mga ka-aksyon ta pag-relaxanay, no? Pag timo-timo kung may tilimoon kung why karon dugay-dugay, no? Kung why si John Di Costa mong itimo-timo ta, no? Kay si John Di Costa ining wala man gani obra, no? Kag Domingo Lacson National High School siya kuno nag-graduate. Ining si John Di Costa kada mo gid sa nabalaan mo John, no? John Di Costa, no? Amo na ngalan niya. Amo to galing ang bal ni Peppers Parsley. Ayo, si John Di Costa. Kailawagon tali ngalan mo. Para maintindihan mong ka-Bertoldo sang utok mo. John Di Costa. Sige. Ano muna kaya muna yung kinaiyaya ta. Wala ta na mimo eh. Kung na muna iyang panimuot, no? Way ta na mahimo kay way ganigin disiplina sang ginikanan magitay madisiplina pa siya bayda siya si John Di Costa. John Di Costa kon John Di Nosta, no? O sige sa mga ka-aksyon ta
Mighty C, no? Kulang ba lang imo sining alawas sang vitamin C? Dapat Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Pagkulong kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsay ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon naton kay Chris Vilma Treyes, no? May lang pagpamati Chris Vilma Treyes dira sa East Homes 3, Barangay Estefania. Great siya lang taga Morsia. Salamat, sige. Ayos, kay Ross Guevara, may lang pag-monitor. Peppers Parsley, Action Rex, nakitaan mo gid, ha. Gani man. Joan Mill, may lang pagpamati. Thank you so much, Gida Joan Mill, no? And sa kay Nenfa Magallanes, may lang pagpamati Nenfa. And Daniel Mariano Balbuntin, may lang pagpamati. Shoutout lang sa bata yang si Jasmine Claire. Nahidlaw nako sa iya, Papa Dandan. 6 months pa lang, nasa Idol Rex. Okay, sige. 6 months pa lang si Jasmine
Claire. Nangalin sa kay Daniel, Papa Daniel Mariano Balbuntin. And sa kay Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati dra sa Pandanon DSB. May lang pagpamati sa tanan nga mga membro sang Energy Fans Club. And Lunela Tarosan, nag-Facebook Live, no? Dra sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Si Enna or Nena or Nana Yang. Ano sa man, sina NNA Yang. Ay, party. Sige na lang, May lang pagpamati. Kay paring Binji Felisario, paring Binji, kamusta dirang Montalban Rizal? Okay lang? Sige, halong man parekoy, no? Paring Binji Felisario. Gilbert Cañete Lamayo, may lang pagpamati. Patamyaw lang sa mga pod ko sa Chopang Team. Rurubas, Kalamba, samtang nagahulat sang pasayro. May lang pagpamati sa mga drivers, nga kaupod ni Toto Gilbert Cañete Lamayo. Kagawad Melchor Baro Karumbines ang inubaan, no? Monitor man. And Gian Resisio, may lang pag-monitor. Okay. Sa kay Tata Eres Carmona, may lang pagpamati dra sa Barangay Tangob, no? Tata Eres Carmona. Kay Noel Amar, extended lockdown man kami diri sa Rex sa Niagara Falls, Canada. Gali ka, well, sige. Halong lang dra Sir Noel Amar, no? And Rosini Tabibi, may lang pagpamati dra sa area sang Barangay Takuling. Rosini Tabibi, no? And Nonoy Tahones, may lang pagpamati. Donna Robles Prodigalidad, no? San Diego, California. May lang pagpamati, Donna. And Joy Drilon, may lang pagpamati. Mary Jane Saludares, araman siya. And okay. Sige. Belen Salao, may lang pagpamati. Felinora Oliveros, Jerry Acero Jr. dra sa Barangay 35, no? Salamat gid Jerry Acero. And Cherry Ternisa Istampa, happy birthday lang sa akon nga hinablo si Hillary Kritz Bahe. Subong gid birthday niya. God bless. Thank you so much, good Sherry Ternisa Istampa. Happy birthday kay Hillary Kritzbahe. Subong adlaw, no? Aksurek sa Bangga Corrida, lumang tubig taas kayo bag-o drainage pero perti ang baha way pulos ang pang-ubra sang drainage. Ang bulsa nila gabaha man kung sino ang nagpaobra. Paul Spats, may lang pagpamati. Paul Spot the third. Salamat gid, no? Dulcelina Biliana Siason, may lang pagpamati, no? Amo gid. Timunong lang sila. Inday Blasa, may lang pagpamati. Salamat gid, no? Robert Infante, good PM, sir. Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maaw, no? Mahilia Doro Seliado from Hinigaran, may lang pagpamati, Mahilia. And Ero Ortiga, monitor man sa Bangga, sa Bangga. Gemela Magaluna Pagalio, Gemela Magaluna Borneso, kag dira sa Kabug, Bacolod City. Tamiyo lang sa pamilya Magaluna kag Borneso. Salamat gid Gemela Magaluna Borneso. Kay Ed Bayonita, may lang pagpamati Ed. Kay Lida Yamagishi, no? May lang pag-monitor Leda Yamagishi. And okay, daligi lang, no? Kay Mary Herman, may lang pagpamati Mary Herman. Greet niya lang friend niya si Mary Herman. Mary Ann Obierna Kapapas, nagasaulog sa giya sa nga kadlawan subong adlaw. Happy birthday Mary Ann Obierna Kapapas. Ayos, din pagidang iban din. Daligi lang ha kay ang tawon tadi sa piyako kay Glendelyn Badillas Payumo, may lang pagpamati, no? Glendelyn Badillas Payumo. Kay George Gargasiran from Singkang. Ayos, salamat gid. Kay Wilma Cabarles, may lang pagpamati. Torres Alex, monitor sa Purok Laurel, Mansilingan. Lelebeth Ninya, Lily King, may lang pagpamati, no? Ayos.
Hindi ka na sa kilala, nakita ka lang sa FB ang iya komentar sa inyo FB nga post ako ya Action Radio gid halin pa sang una kay ang ano ni ang ko hindi takyo magkasama hindi. Sige lang, salamat gid Papers Parsley ba ilang dasa. Yan na kuana. Yan na iya diretso. Ayos. Sige, salamat gid. Daligid lang ha. Daligid lang. Standby mga ka-aksyon. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa bakulod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa bakulod Aksyon Radio kita ulog na ngay Sagsag ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat gid sa pagserbisyo
walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:50 na aton oras. Katuan tanay si Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo. Probinsyal ni may kang tanan sa probinsya sang Negros Occidental magapagwas ang 27.5 million pesos para ibakal sang COVID-19 vaccine para sa taga-probinsya sang Negros Occidental.
Kagiban pang mabalita, gikan sa Kapitolyo, we have aksyon Eden Abuso, gikan sa Kapitolyo, provinsyal, sa sining mga tinion, no? Si Peppers Parsley, lingya si Uncle Takyo. Okay, ang urig nga reporter sang DYEC. Ang yabala, oo. Okay, sige. Sige, ara na si Aksyon Eden, kung way pa si Aksyon Eric magbandwa. Kay gakadilid ta, orasan na to, no? Katuan ta si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, magpagawa siyang 27.5 milyones pesos nga budget ang probinsya man sa Negros Occidental para sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. So kay Governor Eugenio Sebong Lacson, natala na kung tani subong adlaw ang pagperma sini sa kontrata nga ginpreparar sa Department of Health. Kaupod man ang national government, ang Department of Health kag AstraZeneca nga kompanya apang ginpaisol tubtob buwas nga adlaw Enero 9. Duga pa ni Lacson, isa sa ginhalinan sang pondo para sa pagbakal sang vaccine among funds sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Palayag ni Lacson, ginpangabay sang probinsya ang 100,000 doses sang COVID-19 vaccines nga ibakuna sa mga frontliners. Samtang, natala na naman magpatawag sang meeting si Lacson, kaupod ang mga alkalde sa syudad kag Banwa, subong man ang mga private sectors agud maistoryahan ang pagbakal sang vaccines para sa ila nasakupan. Pamatinaton si Governor Eugenio Sebong Lacson. Yesterday we were informed by the pharmaceutical company that DOH only released the contract yesterday. So instead na signing to date, it was moved for tomorrow. Ang among ginacommit sa province is 100,000 doses. So that's the initial request from the province. And we will observe how it will go, no? Because if it goes well, then we will ask again for another purchase. And this time, I hope by then the LGUs in the province will also be able to commit, no, to purchase these vaccines. And we may also include the private sector, because the private sector is willing to donate 50% of these doses for the province and 50% for their employees. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden. Si Gob Lacson o atuman sa Victorias kay na? No, initially Aksyon Rex ina before sa nag-interview may meeting sila amo to. Taga OCD atuman gani sa Victorias mo. Kaupod man Aksyon Rex si Doc Kailian, actually wala pa siya na interview kay padayon pa kuno Aksyon Rex ang ila. Sige, base karon dugay-dugay. Ayos. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Paring Peter Cedric Ojero, monitor man silinyag ulan gani man. Sige, katuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa mga out-of-town reporters, standby Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Catins, no? Katuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Inimay kang tanan sa 42 million pesos na balor sang Shabu na recover sang BCPO na kaligad nga tuig. Kapin sa 510 ka mga persona ang arestado. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex. Perikili kantong happy rainy day. Abi ko, happy payday. Ayo di purna. Kaya ka ulan, no? Gani man, grabe. Ulan, no? May lang di. Galing kay gauntat-untat man, Gani man. Gauntat-untat man. Dili lang ito man umos ang mamirok. May mga... Kaya karbe ko rin ba taas sa batong tubi, oh? Oo, sa may kwan pagid, sa may takuling blato. Sa may pahitay na yun? Oo, may nag-message di sa kundi nga daw nagtaas man tong tubig, oh. Amo gani sa takuling, taas man, di mo na mga delikado nga mga lugar na. Oo.
Sa may kuan area sang flyover bla na sa may Araneta to bla. Oo. Sa may Singkang. Singkang bla daga matapat man taas tubi to. Ang Panukoy ati wala na to yan. Ang Panukoy ati permi na dayak sa. Ay, di purma. Hindi ko wala na to yan. Hindi na matingala kay medyo gamay-gamay na lang iya ka di PWS nga kuan eh. Tamburong? Nila o tamburong. Dapat pa dako-dakuan na da. Sa Baladuri kasi ilog ito palit sila to yak sa Rex ya. Gani sa Victoria sa Mumana. Palithiman. Diri ang bubaskog sa Bacolod, no? Oo. So, ang Bacolod sa mundo ginatsangawaw. Kabay pa mauntat na. Kabudlay kung kaisa nga bagong tuig pa lang may mga masalpa na bla. Yawa naman na si Sergio Marie Vargas sa mga karon. Laban eh. Pagkuhan naman siya karon sa speedboat siya na karon katos Panukoy na to karon no. Laban sir. Kalma lang ah. Kalma Kay sir. dugay-dugay way na niya. Panyaga lang sir ba nagbaha. Ay, di purma. Ang buti check na sa dugay-dugay kay may mga nagtaas kuno nga tubig na diri sa Bacolod do. Gamon ito sa si Sergio Marie Vargas sa Mambulok Action Rex. Anong may Mambulok aw? Mambulok tingnan matamat mo ang Mambulok taas ang tupi gali. Oo, ate balok naman sa tayo ila tay dengan nubo-nubo man danda. Ito dira sa buong konsultasyon ni Sergio Marie Vargas no. Sir pa ikalikan kay basi masalay ka kabahan no. Dapat gini. Hindi sila magpalayag na sa sumasuba na sa Mambulok ha. Kaya basi maanol ka masalay ka kabahan Sergio Marie. Sa siling ni Sir George Gargasira lingyang flyover da sa may Shell permi na dao. Permi na sa mga ka matama to dalo man tubig surex so. Ano tingala ako talaga pag uma na kag do ka pinalakot-kuton ka di pili ang bulis ka kabahan na daman. Iway man lusutan guro. Kay kung hasta na to sa may subatong kutkot sinati din man na mabaha man. Di mga kutkot kay mo ya sige gyapon baha da. Ati galing kutkot sa wala pagkadugay-dugay way na dayon tapos na kuno galing kay tapos ng budget. Ayun di purma. Pagong kutkot to do ka pinalakot-kuton da kag islat ng burong nga hindi makadali-dali da sa tubig da. Nagataas. Anong botsing ganon ni nila anong tamburong nila. Napasi ko may mga basura pa daw ay makutkot da. Laban eh. Sa umbranay ko sa do padali pa ko sa blaw. Okay may laban sa purma. Do laban sa kinansa do perding gobernador mga moni perme. Nalam ko bro brown sakto bla. Gani man. Di si Pabla bag ginumpra mo inja bagko tapos mag-ulan ka baha gyapon yo naman. Do may kuan na gani do gina kadlukan ng pumuluyo kung mag-ulan-ulan gamay lang nga ulan ga saka daw ng tubig reslakso no. Grabe nga tubig. Sa Carbig to, madalagan, luga matamat naman to. Gani man. Di na problema, gina ko masigig-sige, ulan nga way untat na eh. Panos naman tas na eh. Nag-aara man kitas na eh, no? Lang kumakuaon ka. Importante ang evergreen. Ayun, di purma. Sa Lunes, Kaya ito, di naman aton na bisigat. Sa Lunes lang bala, relax lang na. Ang iba nakabi na, ang sa tagpo makabi. Ako na nagtirada sa rice na. At ka sa Lunes ay pabuton ta. Laban eh. Subong Birnis na malati buwas sa Baduna. Laban. Sige lang, ay importante nga may langat-langat lang ka masigi-sige ito. Kay Kapitan Chad Feriadra sa Barangay Robles kag kay Kagawad Joe Fred kag sa iban nga mga barangay officials naga-monitor man gali. Ati naturally si Manuel Cox Joseph Chua gali ka monitor man sila. Si Engineer Arthur Normandia. Ano na lang ning ilang nga wala sila ga-monitor man? Ano? Ano na lang ning ilang nga wala sang ga-monitor sa ila? Ati dapat gidi no. Ati binlanta pa ni sila? Ati kuha pa na tanan. Ayun, di purma. Para nga kita na para maka-angko, no? Sa Mayo Action. Sige. Ano ning 42 milyones? 42 million pesos nga worth sa Cebu. Ang kabilugan nga na-recover sa Bacolod City Police Office nagbigay ka tuig 2020 sa 510 ka mga persona nga ila sini na arestoy kumpirmo sa 2019 Action Rex nga dako-dako yung number of person arrested nila kaya naganapot ni sa 961 kang sa bunga na recover nila na sa 2019 naglapot kinamang sa 41 mil pesos. Tisino sa kay police
Lieutenant Colonel Jose Idel Manzano, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, nga hindi kaso in action nga amat-amat gidman apekto ang ila sini nga mga drug operation nga nahimo sa Bacolod Pisa katigulog ang malini tuti wala gyapon untat ang kapulisan naton sa pagpatigayon sang operation diri sa pasyudad sa Bacolod, especialmente ining paglapta sang shabu sa pila ka mga barangay diri sa siyudad sang Bacolod. Yes, so Rick, as a matter of parang i-compare natin sa records na to, no? We have numerous accomplishments regarding our illegal drugs campaign for the past year, 2020. So, kag makita natin sa aton data, mas dako ang confiscation natin sang quantity sang aton suspected shabu nga na confiscate during illegal drugs operation compared to 2019. So ma-assess naton or mabal naton ang illegal drug situation sa Bacolod City this time is mabal naton nga nag-hagan na siya. Ano ising nagnubo ang supply kag nagsaka ang demand, Colonel? Yes, so mabal naton nga nagnubo gid ang supply subong kaya motugan ni mabal naton due to massive operation not only by our unit, the BCPO, but other friendly units naton, counterparts nga sige-sige man ang ilang operation, especially ang may main order is ang aton PDEA, so continuous man ang ilang operation. Ano ang tawag sila spice and consistent ng operation sa BCPO, but yet may mga tao gyapon sa gabalidya diya drugs sa Bacolod? Ang una-una siguro nga ginalantaw naton dira Rick, no, is of course ma-consider ka po naton a big factor gid ang poverty. Kaya mo na ganing ambal naton nga ang kwarta sa illegal drugs is dasigay. So that's why ang iba naton nga mga kauturan nga pigado is ga-engage sa mga klase ng business kaya why na sila iban nga makitaan nga source of income nila or source ng livelihood na buhay sa pamilya nila. But din naman nga niyang balaton, hindi din na rason nga ang poverty is magtulod sa imo. Na mag-engage ka sa illegal nga trabaho. Kaya mo gidihapon paagi nga butang. Action response sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Jose Idel Manzano, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office, angot sa status kag development sa droga diri sa may syudad sang Bacolod. Ang inyo baha nagali sa Mandalagan to? Sa Carbik na yon? Oo, taga lumapaw na sawak ang tubig. Ay ba? Atubang sa Robinsons. Grabe na ba? Awas siguro tubig sa may kwanta buroy. Sa may area sang ano nga panahon nila ng Rolling Hills. Ang suba-suba tabla, no? Di halong-halong gid Rex, ha? May papanyaga dala kay Nining kagailaling mugar sa Puro Klimbo, Barangay Banago. Gasalom-salom man sila sa papanyaga, no? Si Nining, may nang salom kay Pinggay sa luman niya mo. Nining kaglaling mugar, the best in town sa Puro Klimbo, Barangay Puro Klimbo, Barangay Poblasyon, Bago City, Action Rex, no? Action Alvin, may responder to? Oo. Ate, Action Alvin, nalakat to sa. Nalangoy to sa. Action Alvin, halong ka kay basi masalain kang katubi, no? Lahat na, sa labas na no? Ani man, ti halong-halo lang, mamuna sa mga nagpamati sa ikad mo subabla. Nagtawon to na karon kung dinto astang tubig, Kaya balikan ta si Action Alvin Graba. Yes, lagbat lang gamay, no? Report ikan sa BCPO. Para sa BBB program. Action Eric Mabalog report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga ka-action ta, yari na ho, life extension vitamin D3 para sa mayong kaimtangan ta kag kondisyon sang lawas ta, no? Suportahan nga mangin mabakod, mangin mabaskog ang aton sining nga mga katul-anan. Life extension vitamin D3, no? Ang immune system ta mabakuron niya sini, no? Wala ka nang hanapin pa kag nagabulig man maintain sa sining healthy blood pressure. Nga mangin mayong blood pressure tabla.
Dita magsaligid. Life Extension Vitamin D3, mga ka-aksyon, no? Mayo maning. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station. Radyo Philippine Standard Time, la una sa isang aton oras. Katuan tanay si Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sini may kang tanan sa sining partisang daligid lang, no? Partisa sining 47 anyos nga lalaki nga may rape kaso sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nadakpan sang kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay. Ay, puerti manino. Ibaloon tabing report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Yari ang balita. We have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex na nadakpan sang mga katapos sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Isa ka persona nga hindi nagapalatubang sa kaso nga pagpakimulos sa bahin sa Lapu-Lapu City sa probinsya sang Cebu. Ang gidakop ng alas 4:30 takna sa hapon kahapon sa bayan sa City sa Bungaan, Barangay Puy, Upper Barangay sa siyudad ng Sagay, gikilala kay Helton Cañete E. Divino, 47 anyos sa edad, kang residente ni San Dica Homes, Barangay Bangkal, sa Lapu-Lapu City, Cebu. Pero sa report, kapag pamuno mismo ni Police Major Albert C. Purman ang mga katapos sa kapulisan aside sa warrant sa Puera Section, nagpatigayin sa gila sinig pag-serve sang warrant of arrest naging isyo sang korte dito sa may Lapu-Lapu City. Natigayin sa manakop ang inibitan nga persona, ini nagpakatubang sang kaso nga rape through sexual assault. Kag ang isa pagin sinig kaso mong attempted rape, duwa ini ka mga warrant of arrest na may criminal case number 20-01-10 kag subong malang 20-01-602. Ini ang issue sang RTC branch 68 sa Lapu-Lapu City sa Region 7. Naging lagdaan naman ni Honorable Judge Ferdinand Culiantes ang presiding judge sa kamong nga korte. Ginpayag man sa sining report nga ginaalaw kung panahugotan sa korte nga makapiyansa sang 120,000 pesos ang suspect sa kada isa ka kaso. Ini siya ang karoon ditirado sa bayan sang Sagay City Pentecostal Facility, subject nga turnover mismo sa Lapu-Lapu City, Cebu kung makapatubang o kung iatubang sa korte. Report gikan sa siyudad sa Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Gotim, balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag Sagay area. No? Yari ng pinakabago kag pinakepektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. No? Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalance.
Kadto ang tanayng balita ni Action Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota, isa ka persona biktima sang accidental firing home. Patay ining biktima. Yari ang countdown sa report ni Action Percival Villamor. Pers. Yes, Action sa alas 11:30 sang kagabi, January 7, 2021, isa iya ka shooting incident nga nag-transpire dito sa may barangay San Miguel, La Carlota City. Nakabaton ang police station sang cellphone call halin sa kay Police Corporal Aiken Rujo halin sa barangay San Miguel. Responde dito ang aton kapulisan sa pagpamunama ni Police Colonel Junel Guadalupe sa pag-investigar sa among shooting incident dito nga natabo sa may game foul sa Manukan iya ni Hector Alvarez Action Rex dito sa may Purok April Shower sa barangay San Miguel, La Carlota City. Kaga ang biktima dire ginkilala naman sa kay John Magsipok Bantulyo ka ara sa insakto nga pangidaron kag pumuluyo man sa inambit nga lugar. Sa investigasyon sa ato kapulisan, recover dito sa crime scene ang isa ka caliber 22 revolver kag wala ini sang serial number kag suno sa upod man niya nga caretaker nga si Arnel Lirado Leorito sa sulod dito sa Manukan Action Rex gintayaan niya pa ni lahog ang upod niya kag ginhambalan sang upod niya nga ay hindi paglaog gimmick kay basi maglupok nyati sa akon lang ni tiro ay taya sa ulo ya ang among pusel kag dito ginpitik ya ang gato kag hinali lang lupok ang among 22 caliber revolver sa iyang ulo Action Rex kag dito na tumba ini ang biktima kag pag-abot dito sa atong kapulisan wala na sang kabuhi kag na dito nakita sang aton kapulisan nga may ara pang duwa ka bala sang 22 nga wala pa nakalupok sa sulod sang cylinder sang among armas luthang. So karon ini ang investigasyon sang aton pulis gina-investigaran pa kung ano gid ang motibo sang paghikog sini sang biktima nga si John Magsipok Bantulyo Action Rex. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita gikan diri sa syudad sang La Carlota, ang inyo ka Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 SARS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad isa man ka multiple aksidento, multiple collision dira sa syudad sang Bago, nagluntad wala gidawang madugay. Lalaptang mga kasangkapan sa mga salakyan sa karsada, no? Bantayan ang dugang sining mga development diri sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life igasunod sa dili gidamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Like a clown, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.